sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. The Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, kinkonfirmar ni Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospitals ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ngayon na nabaton kahapon nga adlaw ang license to operate sa biological laboratory sa among hospital. Suno kay Drilon, tungod sa panibagong update, makaumpisa na ang ilang operasyon sa pagpatigayon sang RT-PCR test para sa COVID-19. Ginklaro man sini nga wala sang public swabbing station ang ospital, gani hindi sila makaakomodar sang walk-in nga mga kliyente. Suno pa kay Drilon, ang biological laboratory sang regional hospital ang may kapasidad nga mag-akomodar sang isa kakatos ka mga RT-PCR test kada adlaw. Sa nabaluan, ang siyudad sa Bacolod ang nagpain sang 20 milyones pesos para sa pagpatukod sang sining biological laboratory. Pag mapon ni namon sang license to operate, which we expect probably before 12 noon or after 12 noon, pwede ka nakakadalagan sang mga samples mo. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Julius Drilon. Ginpatigayon naman kahapon nga adlaw Julio Jess sang Department of Social Welfare and Development Field Office 6 pagi sa Pantawid Pamilya Package ang payout sa non-cash cards 4-piece beneficiaries sa Iloilo kag Bacolod para sa ikaduha nga tranche sa Social Amelioration Program. Ang kada beneficiaryo nagbaton sang emergency subsidy nga 4,650 pesos bilang top-up sa ila bulanan nga cash grants pareho sang health nga 750 pesos kag rice subsidy nga 600 pesos agod makompleto ang 6,000 pesos nga SAP package. Sa Western Visayas may kabugusan nga 2,484 ka mga non-cash cards holders ang nagbaton sang SAP kahapon nga adlaw. Ini ginalakipan sang Iloilo nga may 2,405 ka mga household beneficiaries halin sa 43 ka banwa kag syudad samtang 79 naman sa syudad sang Bacolod. May payout tayo para sa ating 2,484 na 4-piece in Iloilo at saka from Bacolod. Sila po ay yung walang mga cash cards. To recall, nauna na tayong nag-release ng top-up sa SAP para doon sa mga 4-piece na may cash card noon pang June 11. Si DSWD Region 6 Head Dr. Evelyn Macapobre. Sa iban pa naton nga balita lokal, magatuga sa ginatawag chilling effect sa mga media entities ang desisyon sang Kamara nga pagbasura sang franchise application sang ABS-CBN.
Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni National Union of Journalists in the Philippines Bacolod Chapter President Marcel Espina nga antes pa mag-umpisa ang hearing, nagalaom ini nga paboran ang pangabay nga prangkisa sang ABS-CBN apang sa iya nakitaan nga mayoriya sa Kamara didto na nga nagduda sa mangin resulta. Dismayado si Espina tungod wala man lang ginkonsiderar sa ang epekto sang desisyon sa mga empleyado sang TV network nga nadulaan sang trabaho kasunod sang desisyon. Sa piyak, sininawagan si Espina sa tanan nga media entities nga hindi magkahadlok kag padayon nga ipakigbato ang freedom of the press. Ginapaabot naman ni Councilor Renicito Novero nga mapermahan na sang alkalde ang komunikasyon nga nagahingyo sa IATF National angot sa ginapaabot nga pagpanumbalik sang commercial flight pagkatapos sang Hulyo 15. Sunod kay Novero, padayon nga ginahingyo sang syudad ang bulig sang NIATF agod sa pag-regulate sa mga airline companies angot sa kadamuon sang ilang mga pasahero kag schedule sa pagbiyahe agod hindi man gilayon nga mapuno ang pasilidad nga ginpreparar sang Bacolod. Dugang pa sang konsehal, mas labing maayo kung padayon nga mapatuman sang syudad ang ginahimo sini nga mga regulasyon agod malikawan ang dugang nga problema nga mahimo idulot sang COVID-19. Nagpatigayo naman sa special session kahapon sang hapon ang mga miyembro sang konseho sa syudad sang Bacolod agud talakayon ang pila ka mga importanteng agenda nga nagalakip sa pag-aproba sang Memorandum of Agreement sa tunga sang DepEd kag lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Councilor Renicito Novero, chairman sang Quarantine Center Action Team, ining MOA nakasentro sa pangabay sa syudad sa DepEd agud sa dugang nga mabulutuan nga natalana gamiton bilang quarantine facilities. Duang pa ni Novero, 4 ka mabulutuan ang plano nga idugang sa syudad bilang kabahin sang preparasyon sa natalana nga pagbalik sa biyahe sang mga LSI. Ginaabi-abi naman sa Bacolod City Police Office ang pagtugot sa Department of the Interior Local Government nga sarang makaangka sa motorsiklo ang mag-asawa kag live-in partner. Sunod kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Lieutenant Colonel Ariel Pico, wala pang orders ng DILG na patuman na ini sa syudad sa Bacolod sang ining napaidalom sa General Community Quarantine. Sunod kay Pico, sadto pa gin-aprobahan na sa Local Interagency Task Force ang pag-angka sa motorsiklo nga ginagamit nga mode of transportation sa mga frontliners kag naga-deliver sang essential goods. Iniapisar sang ginapatuman nga social distancing. Pangabay lang ni Pico nga sundo ng patakaran kaangay sang photocopies ang marriage contract sang mag-asawa nga nagaangkasanay. Sa mag-live-in partner, yara na sa mga otoridad nga mag-validate sa sitwasyon. Sa karon ginahulat sang pulis ang guidelines kung ano nga material ang gamiton bilang barriers sa nagaangkasanay agod masunod ang social distancing. Iniya diriya sa aton sa syudad sa Bacolod, iniya hindi nangin problema diriya kay ang aton mismo chairman sang IATF, si Vice Mayor Elsie Pamillaran, dinsuportahan man ni City Director, Police Colonel Attorney Henry Viñas, gina-allowed na ina diriya sa aton sa syudad sa Bacolod, wala pa ning direktiba yan ni DILG Secretary Anyo. Si BCPO-PIO Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, naglambot sa 164,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa 3 ka illegal drug pusher sa bypass operation las 2:20 sinikakagahon sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Ang mga ginpang-aresto ang mga magutod nga Joshua Canlas alias Wawa, 27 anyos, John Vincent Canlas, 20 anyos, kag Greg Sauce, 18 anyos, lunsay nagapuyo sa mga lugar. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana, si Canlas ang subject sa operasyon kag nalista bilang street-level individual. Nakumpiskar sa mga suspect ang 13 tanan ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan siya bu ginabulbanta may kabugaton nga 24 gamos kag iban pa nga mga drug paraphernalias. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Kag para naman sa complete management Ito naman mga ka-aksyon, sa kape bala, ginarekomendar natin sa inyo mga mahilig magkape, ining black coffee.
ninyo kay ning Dr. Alfred's Black yara nga mangustin. Amo ni siyang black coffee nga may mangustin. Ang mangustin kabalo naman kamo sang healing properties sang mangustin. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangustin nagapanubo sang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease sa may mga especially may mga edad-edad na. Nagapanubo sang risgo sang diabetes, tinlo pa sa aton kolon kung tinai. Kag friendly pa ni siya sa aton nga atay. Kag nagabulig pa sa aton nga weight loss. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Pagbasura sang franchise renewal sang ABS-CBN, may nagkalain-lain nga mga reaksyon. Samtang physical barriers sa nagaangkasanay sa motorsiklo, aprobado sang transport regulators. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Intende de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpaanggid ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa nangin sitwasyon sa pagdulong sa balita sa atong 1972 ang pagbasura sang Kamara sa pangabay nga mahatagan sang bago nga prangkisa ang ABS-CBN. Sunod sa Senador, tama kasubo sang natabo kag in-insister maniya nga nangibabaw ang demokrasya kun may kahilwayan ang pagdulong sang balita. Dunga pa ni Drilon, gintutukan niya ang mga ginpatigawan nga hearing sa Kamara kag kumbinsido siya nga ang sala lamang sang ABS-CBN amo nga may mga natapakan ini nga may poder nga politiko. Palayag pa ni Drilon nga ang ginatawag nga Sword of the Damocles ang masamina nga nagaupod sa iban nga media networks kag gamiton ini sang pila ka politiko kung saan nila gusto. Nagapati si Drilon nga malampuwasan sang ABS-CBN ang itabo, sumong apang iya ginakahangawa sumong amo ang pangabuyan sa manadulaan sang trabaho. Nagpasalamat ang pamunuan sang ABS-CBN sa tanan nga nagsuporta, nagsalig kag nagpangamuyo para sa Giant Network. Ginpahayag ni ABS-CBN President kag CEO Carlo Katigbak nga sobra sila nga nasakitan sa desisyon sang Kamara nga hindi paghatagan ukon paghatagan sa panibago nga prangkisa ang network. Apang sa piyak sinigin pahayag ni Katigbak nga nagapasalamat sila sa Kamara tungod na hatagan ang network sang kahigayunan nga athagan akag sabton ang mga akusasyon batok sa ila. Kumpiyansa si Katigbak nga nakahatag ang network sang matuod nga serbisyo para sa mga Pinoy. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga sole prerogative sang Committee on Legislative Franchises ang Kamara ang wala paghatag sang panibago nga prangkisa sa ABS-CBN. Sunod kay Roque, sadto pa man neutral ang posisyon sa Malacanang sa isyu. Duha pa ni Roque, ginarespeto sang Malacanang ang ginatawag nga separation of powers sa tunga sang duha ka co-equal nga sanga sang gobyerno. Ginpahayag naman ni Senator Nancy Binay nga nagaisa siya sa mga nasakitan tungod sa desisyon sang Kamara nga wala paghatag sang bag-o nga prangkisa sa ABS-CBN. Nagalaom ang senador nga may plano ang gobyerno sa linibo ka mga empleyado nga nadulaan sang trabaho kag karon mas ginakinahanglan sang pamuluyo ang simpatiya sang gobyerno. Nagapati si Binay nga ang nagakatabo ang mas nagpabakod sa mga nagabuo sa TV network kag ginpalayag man nga hindi pa katapusan sang tanan. Ginpahayag naman sang Department of Interior and Local Government o kung DILG nga aprobado sang transport regulators ang pag-require sang physical barriers para sa mga nag-aangkasanay sa motorsiklo. Sunod kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, nausisa sa mga eksperto kag aprobado sang LTO ang paggamit sang physical barriers sa mga motorsiklo nga ginakabalakan sa iban pa nga motorista tungod makaapekto sa balanse sang rider. Doang pa ni Malaya nga sa karon ang gobyerno nagabaton sang dugang pang proposals angot sa disenyo sang physical barrier para sa pag-angka sa motorsiklo. Ang pag-angka sa motorsiklo gintugutan sang gobyerno umpisa Hulyo 10 sa Biyernes apang para lamang sa mga mag-asawa kag mag-live-in partner. Nagsaka naman sa 52,914 ang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos naka-record sang dugang nga 1,233 ka kaso. Sa records ng Department of Health, sa 1,233 ka panibago nga kaso, 848 ang fresh cases, kag 385 naman ang late cases. Nagsaka naman sa 13,230 ang recoveries ng COVID-19 matapos nadugangan sang 286. Samtang nadugangan sang 42 ka napatay tungod sa COVID-19, kag sa kabilugan 1,360 ang napatay sa COVID-19 sa Pilipinas. 38,324 ang aktibo nga kaso sang masakit sa pungsod. Naglambot naman sa masobra 79,000 ka mga Filipino sa nagalaylay nga bahin sang kalibutan ang nakapauli na sa pungsod. Kalabanan sa ilang lunsay overseas Filipino workers nga nadulaan sa trabaho bangod sa epekto sang COVID-19 pandemic. Ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga ginapaabot sa mga masunod nga mga inadlaw, madugangan pang kadamuon sa mga magapauli nga Pinoy. Sa datos sang DOLE, mayara sa masobra 200,000 pa amo nag-abot nga Pinoy. Mayara naman sa masobra 191,000 nga OFWs nga bisan na dulaan sang trabaho, mas ginpakamaayo nga magpabilin sila sa pungsod kung diin sila nahamtang. Kalabanan diri suno kay Bello ang mga Pinoy nga yara sa European countries.
Sa katapusan nga balita national, 111 ka mga health workers sa Central Visayas ang nagpositibo sa COVID-19 kag kalabanan sa na-record ang halin sa syudad sa Cebu. Sino kay DOH Region 6 spokesperson Dr. Mary Jean Loreche, sa amo nga numero 40 ang halin sa Regional Hospital Vicente Soto Memorial Medical sa syudad sa Cebu, 4 sa City Health Department kag 4 halin sa Cebu City Medical Center. Dugang pa ni Loreche, gina-verify pa sa ahensya ang kondisyon sang 11 pa ka mga health personnel. Ang mga nagpositibo nga medical workers sa COVID-19 ang nakabaton sa cash aid kag hazard pay, samtang ang PhilHealth amo naman ang nag-assist sa mga pribado nga sektor. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 7:25. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan Bukol-bukol blang nga nagatubo sa inyong alawas, sis manukong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Narnais at tubalang sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuks na, yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag naga-pabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manamay maning antioxidant nga vitamin para sa mata. Ginahatagan sang alibyo, ini naga-kurap-kurap bala nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga balita international, balita sa sports, negosyo, balita showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadaan.
radyon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa Balita International, nagpositibo sa COVID-19 ng 26 ka mga legislators sa Mississippi isa ka semana matapos nagpamalibad nga magsuksok sang face mask sa bill signing sa Governor's Mansion. Sunod kay Mississippi Governor Tate Reeves, sila sa iya duha ka kabataan ang nagnegatibo sa virus kag ginpalayag nga wala naka-contact sa mga person nga nagpositibo sa COVID-19. Naibaloan madamo sang events nga ginapatiyan sa Capitol bangod ginatalakay sa mga opisyal ang mga state budget, unemployment crisis kag ang pagpasar sang historic bill nga pagkakas sa Confederate emblem sa state's flag samtang wala nagapatuman sa pagsuksok sang face mask. Ginbasol naman sang iban nga opisyal ang gobernador bangod wala nagpapanawag sang mando nga magsuksok sang face mask sa tanan nga oras. Madumduman bisan pa si President Donald Trump ang nagapamalibad nga magsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar. Samtang nagtanyag naman sa direct loans para sa mga estudyante ang Land Bank of the Philippines para sa wala sang may kasarang para sa education expenses bangod sa nagapadayon nga COVID-19 crisis. Sa statement sa Land Bank, nagpain sila sang 1.5 bilyon pesos bilang pondo para sa plano nga paglansar sang interim students loan for tuition towards upliftment of education for the development of the youth o kon I-Study Lending Program. Suno sa kay Land Bank kag President kag Chief Executive Cecilia Borromeo, ang mga maka-avail sini ang tubtub sa 300,000 pesos nga loan. Duha pa ni Borromeo, ang aning lending program ang may 5% nga interest rate per annum para sa short-term loans para sa preschool, primary kag secondary nga estudyante nga mahimo bayaran sa sulod sang isa ka tuig. Pareho mga interest para sa mga tertiary students nga mahimo bayaran tubtub 3 ka tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 49 pesos kag 43 centimos. Singapore dollar 35 pesos kag 54 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 38 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, nagnegatibo sa COVID-19 na RT-PCR test ang singer-composer nga si Ogie Alcacid. Matapos ginpaidalom sa COVID-19 test, bangod nagpositibo ini siya sa rapid testing. Sino? Si Ogie Alcacid. Oo. Sa Facebook post, Action Boy ni Alcacid, iya ginpatag sa fans kung nga apila kaadlaw siya kuno nga inactive sa social media. Bangod ti hambal niya ara siya kuno sa istrikto nga isolation. Kay ti kung mag-active ka sa social media, mas makalaton ka. Oo, true. Hindi alam ko mga dokano yung mga toxicity. Toxicity. Ano naman? Nahibalo ang Action Boy. Una, nagpositibo. Toxicinesses. Dokadamo, yun no? Kay nagpositibo ni siya Action Boy gali sa rapid test, balik ka 3. Nagpositibo sa unang rapid test positive siya. Sa ikaduha negative. Sa ika-third nga rapid test positive siya. So nag-decide na lang gid nga ipadala siya RT-PCR test. Amo na tagon natod bala kay iban hindi pagkikitsindi sang rapid test kag RT-PCR test. Correct. Ang rapid test na iya para ma-test ka bala kung may arang antibodies lawas mo. Correct. May mga active. So mga active nga antibodies. So but silingon kung mag-positive ka sa rapid test, it doesn't necessarily mean nga may COVID ka. Positive, oo. Kasi kung bisan ginatrangkaso ka, ma-positive ka na mo. Kay virus na sa mo, no? Ay ba nabi kay negative na gito, nagpositive pa sa amo na. True. Amo na siya. Ang RT-PCR test para na iya sa amo ginaiya para sa COVID-19. Kung para sa imo, kung para sa dira ginaiya. Oo. So ang rapid test ya para na iya sa kung ano nga virus ang aras lawas mo da. So kung may ara ka, ay basi kung COVID RT-PCR ta. True, correct. Para may confirmatory test nga ginatawag. Pero ti nagpasalamat sa Action Boy kay sa RT-PCR test nga ginpatigayon
dayon sa iya, napamatud-an gid nga negative siya sa virus. Very good. At least ginambali lang sa social media. Kay may ari Aksyon Boy mo sa Negros Occidental bala. Nga nagpa-tarp gid siya ya. Nako, kita mo ta. Sa Isabela to bala. Oo, nga COVID-19 negative. Feeling ko para to sa mga tupad balay. Tupad balay abla nga. Yala. Hala, may true, kondisyon. true. Hindi ka muna. Ara haplaks true. So, negative gid siya. Negative. So, congratulations kay Regina. Regina. Oo, gani. Kay na sila luwat. Maka-istoryana na sila ni Regina. True. Balita sa sports, iga requires ang PBA nga magpaidalom sa COVID-19 testing. Ang tanan nga players, 3 kadlaw antes magumpisa ang training, kag i-test pagkatapos ang kada napulo kadlaw. Kinahanglan man nga i-disinfect ang mga pasilidad gamit ang mga hospital-grade disinfectants antes ka pagtapos ang workouts. Istrikto man nga patuman kag dapat nga sundon sa mga players kag coaches ang closed circuit nga pamagi sa ila pagbiyahe sa din balay practice facility lang sila. Kung alin sa balay, pagkadto sa practice facility, alin sa practice facility, balik sa balay. Samtang wala sang problema, ang 12 ka mga head coaches ng Philippine Basketball Association sa protocol nga ilay patuban, agud maproteksyonan ang mga players kag staff, batok sa COVID-19 kung magumpisa na ang trainings, agud nga malikawan nga maglapta ang virus. Balita espesyal! Alright, happy Saturday. Sakit ako nga kingdom. Alright. Doka, demure Aksyon Boy. Yan eh. Demure Saturday, everyone. Happy Saturday. Talaga. Kaya yung pa ko daan, di sa ngambal sa pila ka masinador bla sa kuwan ng ABS-CBN bla nga basura ang ilang franchise renewal. Sini sa ibang senador sa mga para sa mga empleyado bla. Hindi damdamo piktado ng empleyado. Ling sang mga senador ibang ngita lang mo ibang trabaho. Gani no to kahapos lang damo pa man. Damo pa man para gin-example pa gani. Ibang trabaho. Pwede ka mo ka-apply sa Aksyon Radio. Pwede mo na. May giging compare to Aksyon Boy pares ko na sa mga flight attendant malagi pang layoff ti nakabaligya man kuno sa mga fishball mga baligya ka mo mga kuan ang mga ano ganin nang itlog ka ginahimo nga daw. Kwek-kwek. Hindi ang itlog na blang ginahimo dessert bala dayon blang tamis bala na ano ganin sa. Ano man? Ina blang daw sige, orange na ginako po. Kwek-kwek gani. Hindi na kwek. Anong itlog na orange man? Ngayon daw orange ang color daw. Bla daw cake blang guaya bla na. Sige pa minsan na kikalo. Daw mga ye na gani. Egg pie? Ano man? Hindi mo na orange, yellow man. Ano ba ako lang yung plan. Orange na! Oh my gosh! Anong color na yellow? Oh my gosh! Orange. Dali lang yun guys. Anong cheflan? Color orange. Mo niya cheflan balagi na may orange na yung color. Sige. Ano yan o? Yellow. Ginayang mo. Color orange? Ano cheflan? Ano naman? Orange flavor. Kala ko magsilid ko nga orange ang sulod sa ulob doon. Quick. Oo, tigyan mo na yung may orange na yung nga may itlog. Tingala ko, ano nga orange na itlog nga dessert? Ano ma? Leche flan. Oh my gosh, nahiya ko para sa'yo. Di baligya na lang sila mga leche flan. Muna guro namin sa mga senador. Doon kapos sila magambal, no? Ita lang mo ibang nga bra. Kamang ko, diin ko mangitaw, bra. Diin, pwede lang ko nagari ka baligya. Tiyamak mo ang unsimil, online selling na tanan. Doon ka bang gano? Ang lain, si Dave Lakayawa naman tanis ang support sa mga friends na mo. No, true. Mga napain na daan, bala. Hindi mo kinanglan, mabakal ka na lang para support ng bala. May ihado ko na kadaan sa IBS-CBN nga daan. Nga nadulaan, bra mo eh. No. Sige lang, support lokal ko na Aksyon Boy. Bago na naging kasal, mga bata. Sige lang, mo ginawa na tuloy ang buhay ko na kung si Senator Nancy Binay. Matext naman mo maninoy nang makuha ka. True. Sige lang, wala, support lokal. Ang iban sa mga daan, nga mo nagbaligya ka daan, mga baligya. Sila na yung simo niya. Nyati din ko i-deliver ang ano. Hindi na mas naisip na daan. Aksyon Boy, may ano ko duwa di mo. Minimum duwa, ginaya mo. Kaya daw kabitin sa isa. Kaya regada din niya, sir, makuha ka baboy. Niko, sige kay support mo. Support. Nga pilay mo kilo. Niko pilagi daw.
Nya 5, lingkod 5, ano na, mo lang 5 ka kilo, tatlo lang mis balay, ano ko ng 5 kilo, lingkod 2 lang. Kaya isa way kakaon, may mo titag isa kami kilo. Lingkod 2 lang. Nya lingkod ti okay, lingkod sa deliver nya tapos bulan. Pizza dos pa lang nag-canvas ka na sa para tapos bulan. Amon kami nation boy, nation boy. Tapos bulan ang bayad. Oo, muna paghangop namon. Gali kaysa tapos bulan ang delivery. Di ko sa bayad nga ng pizza 15, bayad ka na nga daan advance. Ano naman, grabe. Bali sa pizza 15, mabayad ka, tapos bulan niya i-deliver. True. Kaya mo ibayad, di bakal baboy. Amo na gina yung tuntod na support. Totoo na gina nga support. Paihaw ka sa tapos bulan, pizza 15, bayad ka na daan. Kaya para may bakal ko baboy, para may iatag. May pagbakal para may deliver ko. Amazing. Kasi damo na makakuha ka idea. Mano, pre-order, Connection Boy. Pre-order, bayad ka daan. Oo. Kaya nga matutod siya na da, ang imo ibayad mo para to ibakal mo. Tapos sa kumpleto ko. Ang matutod siya nga support. Oo, isa pa lang daan ka baboy, kumpleto na di mo tanana, ano na mo na tanyaga na mo. Tanan niya daan, di nga sumunod na daw na hidlaw na di sa baboy, di daw wala na babae masagwa. True. Jams! Nidla na siya gamay-gamay sa ano. Pero tito na, gabi sa Aksyon Eric, kaya pamati. O kaya ba, grabe nga ritos ko kung hindi bugat. Ay, di siya bugat, kay ang dahon, mga dahon light lang ni siya. Sining kaya labay ko na dalhin ko din na din mga dahon. Nahingaga ako paluguman, no? So, hindi na siya bugat, Aksyon Eric, kay dahon lang siya mo. So, amo na. Silver pa. Silver pa ni siya. Kung gold ni siya, tigamo ko na yung... Bilog dahon na kada lunggan man. 4. Ano kung bago pala mo sa mga earrings mo na ba sila mabitas lang yung lunggan? Hindi man siya bugat. Hindi man siya bugat. Arya, babalaan yun akong bugat ako ng earrings. Kaya medyo gaamo ko na. Doon pala sa malaki Action Art, kita niyo, medyo gaamo na siya. Kaya bugat na kulintas. Tapos si Action Eric, hindi naman makyaw, gamay kamot. Si Action Eric ka din isa, ginamuno ko na sa isa, hindi ko pa rin may jaundice ka. Yung mali ko, di ko palang dalag ka. Dalag yelo. Palang dalag ka. Ay, man, okay man matod. Hindi to gay Luis ka to. Galing kasi iya, galing ang makulintas. True. Si Action Art, yung medyo gamo na yung ulo. Bugat. Si Action Eric, hindi makakyaw yung kamot. Kaya may bracelet na. Tapos may pag medyo budlay. Amo na yung matod, yung bugat ako. Hindi pa ko magama mo. Para iya, kay Carrie lang. Te. Hindi na ito balita espesyal. Sa balita espesyal, Action Boy, mga kinalain nga pamatasan sa mga Pilipino, sa mga Amerikano. Amerikano gidya? Kay Tito. Ang komparasyon naton. Kay mga English, blau. Si damo ko dan mga friends bala from para sa Amerika. So, si Cecilia Alvarez, ari na subong sa kuano sa Florida. Ari pa kita isa kasuki namon sa online selling. Madam Non-Skin, maala magban. Thank you gali sa earrings, iya ni mo. Sponsorship. Okay. Tapos gani, kung may baligya, kami gali Action Boy. Okay, yung nalista na daan mo, Miss Nona, 2 kilo. Sir Boy, 2 kilo. Pag-deliver, dahil ano pa inanta na kayo da? Yung pa inanta na kayo, mahuya man ito maubusan ka. True. Ginauna, tagay ka mo bala, Sir Boy, kag Miss Nona. Ginaulikid, tagay ka mo yan. Okay. Sa balita special Action Boy. Kung dako ko nga balay. Kung sa Amerika ko kanto sa mga neighborhood dako ang balay. Wow! Congrats, bro! You deserve it. Pero kung sa Pinoy gani, pre, dako balayo, drug lord. Hindi pwede nga seaman ko. Amo ginaganda, di ba, Action Boy? Hindi pwede seaman. Di ba? Especially kung mga questionable, wala mga ubraya, dugalagalaga, wala siya sa palibot. Drug lord. Drug push. Grabe, yung mga Pinoy na mga advanced thinkers. Hindi pwede nga, seaman. So, bakit talaga mo ba nga seaman, kung tag-iya na ay, no? Amo na, okay lang Action Boy, kung kabalo sila yung seaman ng tag-iya. Pero kung makita nila yung tag-iya, wala nga do-ara, lang do pensionado, gano'n lang. Sigurado mo ginadiya niya, dako ya bali, drug lord. May mga underground na naguro. Grabe. Hindi pwede nga kung ano sila, basi ko na nubli lang na iya or... True. Basi naglaog sa loto, mga mo na. Pero di mo na gani, pamatasan sang Pinoy. Ikado Action Boy, magpamiesta. Count-count at party. Sa American Action Boy,
Mr. and Mrs. Smith, thank you for inviting us. We hope to see you again. Ano na? Ang Pinoy, kita ko ito pala Graham cake. Sila rin pula din yung pagwa. Namlakat na tawa na tayo tilaw sa Graham cake. Masala din namin. Ito pa kulang ni Smith rin. Manuya pa pala. Dugin kuha ng panakot. Dugin kinot. Oo, yung kinot nila. Tapos may alat. Di ba, may chocolate cake mo ito. Gahulat-ulat ko lang ang sliceon to sa... Sliceon pa nakatilaw mo ito ba sa cake to. Nakapulit na ito. Lagi nilagin slice. Ito, no? Maghaling kayo sa party. Ang mga Pinoy, may comment sila yan. May man ito ilang kwantan eh. Galing kayo doon. Matulogin pagwa. Oo, dito nilagin order ma. Yung lechon na ito, tunga ma lang to. Suyaan pa. Ulo. Di kita lechon ni mo wala ulo ma. Tapos Aksyon Boy, ang iban ka patapos, gina mo. Tapos masikinanta, dan, balotin mo ako. Ibalot mo ako sa lilim. Balotin ko si Jo Maripa. Ara gina sa Amerika, guro, do wala man Okay na yan sa... Mayara man guro. Mga pero... Do light lang. Makakambal pag okay, next time, just keep it there. Sa mga ganito na may party na gina-announce mo, it's now time for photostat. Anong photostat? Ito photos na yun. Photostat? Photostat. Very good. Subong niya, pakita mo, kantahan mo din, balotin mo. Kasi Jo Maripa. Amo na siya the Aksyon Boy. Perfect. Ikatatlo Aksyon Boy. Nakita mo bala na sugata may mukontra. Kung sa mga American niya, bro, is that your enemy? Wow, mo na. Ang Pinoy, pre, best friend mo. Diba, best friend mo? Pre, best friend mo. Girl, best friend mo, girl, amo na, kontra na siya. Miyara pag ikaniya kung mga miguhaya, makita lang kung mag-suwata ang kontra, pre. Hanutab lagi pulihan ta. Hanutab lang pulihan ta, pre. Sa mga Americans, hindi ko malaw English. Don't mind. Don't mind, let's go. Wow, na pala. Don't mind. Tapos sabi, damukulab. Damukulab lang kay. Damukulab pre kay makita, hindi kong pulihan. Muslot ng kilid, di ba tayo lang? Grabe, ka mga kaisog sa Pinoy. Ikaapat Aksyon Boy, ang na-failure kung wala sa test. Ang mga American, yung mga estudyante, mga, Mom, I'm so sorry. Next time, I'll do good. Sa mga Pinoy Aksyon Boy, Ma, kabudlay dyan sang test mo. Tapuan ka rin akong failure. Tunda mo iba. Ito ako ready Aksyon Boy. Ang top 1 na yun dahil. Ang top 1 doon kanina mo failure. Tiyak ko pa. Ang top 10 lang ko ya. Oo. Grabe dyan kabudlay mo ya. Grabe dyan may kabudlay mo ya. Kasi masabat sa Amerika, masabat ng ginikanan niya. Ang ilang parents sa Amerika. Okay, just do better next time. You can do it. Sa Pinoy, yung mga kasunod, pagkit sa amay. Sa amay. Kung mango ka yung bata niya, yung ba kayo nagsunod, pagkit sa amay mo. Hindi nga, Aksyon Boy, ma-open up na tanan nga sala. Nan, kay ligad, lapit na lang exam mo, gasige, kakapula, gasige, kakaselfon. Nan, miskan hilanat gani, cellphone, ang posibangdan. Tapos po na, kaya man sunod ka sa amay mo. Ako hirap pinaka-perfect na, nagsunod ka sa amay mo. Naluhoy ko pala sa mga amay mo. Hindi na sa kabangdan niya. Ano kani yung bata nga, bi, kasalawayan sa bata, be? Buka mo tig-agis yung ulo, sunod ko mo sa amay mo. Ano yung kasunod sa Iloy, man? Ate kung mga alam na sila yan, sunod sa Grabe achievement, mga Iloy niyo gito. Oo, niya, mare, ang bata ko, top 2. Nga, iba, tuod ka, Mari. Mari, balo ka sa una, ako. Correct. Kaya ako sa una, kung mang kumuti daw, sunod mang guro ang bata Pero kung ang bata, kanina mong bata, huwag naman kapasar na, naka-failure na naman, no? Nga nga, pre, huwag sa gato. Mari, huwag sa gato, na, buta. Yung man, parang na sa amaya. Kaluoy na sa amaya. Ay, kaluoy. Parang na sa amaya ka namin, pang mungguon. Gipos na lang ang amay, Ano naman. And next Aksyon Boy, kung magkanto ko sa mga kagulangan, bla. Mambalang American niya, wow, it's such a beautiful nature. Ang Pinoy, tabi-tabi. Tabi-tabi ba si Matandugan? Si Matandugan, dati kang maghilabok ding mga kwantaw.
Tabi-tabi, reaction boy. Tamo mo na Hindi ka malipat mo, nabi. Ito ha, magkato ka, magsakasaka ka mo. Kung tamag ano ka, nisulion mo yung bayo. Magtalang-talang, sulion mo bayo. Ano lang po sa suli ang bayo sa talang man? Oo, na. Ang suli, bayara na, di ba, magtalang-talang ka kuno suli bayo. Hindi na niya, katangahan na yan, hindi ka suli bayo. Hindi kayo mambal, usually sa mga katigulangan, action boy mo, nagsulit-sulit, kakunong blasi mo, ginagyan. Sulian mo kunin mo bayo. Tinga bayo lang ang pantalon, hindi. Ang brief? Oo, hindi. Bayo lang. Ang brief na suli-suli, mo talaga na suli-suli, mo na nagano, hindi mo laban. Ikaw na. Side A, side B. Si Papa Oliver, kakadlaw gido sa sulit-sulit, brief. Side A, side B. Doon lang. Teka, tagtatlo kadlaw? True! Hindi ka kamuli-puli. Action JM, good morning! Good morning, kuno kay BB, kuno action boy. Sila ni JM, Good morning, B. Wala ka lang na. Lastly, action boy, ang wala bala sentimos, ngay kambyo, balang mga cashier or minsan sa Changi lang. Mambal ang mga Americans nga, it's okay, you can keep the change. Mambal naman niya din nga ang Pinoy. Ti kambyo, ilang ko da dulce pwede lang dulce kambyo. Kasi rin nagambal naman dulce. Pwede dulce na lang. Ano niya? Wala diabetes, kung lang mo po kaon dulce. Diba? Diri na action boy. Diri na kita ko di sa Pilipinas, sa mga groceries, di ba sa aton, yung mga, ang presyo sa mga black lobe lang mga tag 10.85. Oo, may mga waki. 9.25. Oo. Nga may mga waki na yaman. 10.16. Hindi lang paghimuan, 9 pesos o kung 10 pesos, kayo mga, no? May waki, ganyan. Hindi kaya mo na sa Pinoy. Mga bintaha, gitsubong, kung may ara ka card la, ng debit card. Oo, kaya mo na swipe. Kaya at least wise ang mga kwan. Exact. Okay, exact ba mabayad mo? Driya, damo ka di mga change yang hindi matagsi mo ya. Correct. Ako hindi na ko na sa mga 25 na gagmay. Kaya ano na, hindi na yung pagmatunon nga sa Changi. True. Pero may iba na action boy. Like ako, collect ko na namiya ako, mamba lang cashier. Binga, may 75 centimos. Hawari, dali lang. Na siya. Oo. Doon ka namin. Kamuya nga mga babae, kasi may mga coin purse kamuya. Kami nga mga lalaki. Rikta wallet, wala bulutangan, ano. Oo. Sige lang Pero tiyan mo na, action boy, diri lang kakita sa Pilipinas, nga ang ginakambyo, hindi mo pwede ibakal. Ginakambyoan ka dulce, hindi mo pwede magbakal ka dulce, mo ibayad mo, no? Ito ba, ang 25, apat ka 25 pesos ka, bakal ka to dulce, bakit tuluko ka na ito sa baligyan. Gani. Yan nung imo, kwarta yaman. Wala ka kita piso. Di piso, man ang isa lang, hindi pala kabilo. Although nga, hindi na sa pwede nga i-deny mo. Pero ikaw man mismo, muya ka man nga magbakal ka dahil mo, pulo ka pesos yung dulce, Bitsing kuhon, ibayan mo. True. Sige lang, kahit yan na akong mag-action boy, balanon mo na akong mag-break alkansya mo. Busilingon magbayad, kaya isa ka puyo. Tapos yung bakal pulo lang ka piso. Pero isa ka mo ni Dilaw. Isa ka puyo. Ang saludlan sa imo, coins. Tiyan, balila ko ng action boy, kung damo ka mo na, ano mo na lang sa bank. Gaugtas mo galing guro. Gaugtas mo, isip. Oo. Sige lang, kwarta mo na gyapon, Okay na? Good. Sige. Good morning, anay kay Cecilia Alvarez sa Florida. John Tronor, Remia Garcia, good morning. Kay Sis Viola Iras, good morning. Teresa Lina Kayaw, siya ginagambal sa ako. Litchi flat, ina. Sige lang. Pero color orange, ha? Litchi flat yung color orange. Maligyain niyo ko na kayo mabakal ko. Kap Imelda Baguanga, sang Barangay 2, good morning. Bert Sans, Pimigo Bert, musta? Pare Bert, sang Talisay, good morning. Okay ka na? Good morning, Action Boy. Kay Helen Wesna, Azuzena Sensil. Kay Tita Elsie Hulingan, Action Boy. Pero may masyadong kalipatan, mag-greet. Ay, kung malipatan siya. Ga-watch wala Parang nasa sakong heart. Wow! Grabe. Si Feli Baresa, good morning. Major Bernice and Major Garcia, good morning. Hayawan family, pati dira sa Cadiz. Kag happy birthday kay Tito Edgar Egay Pantaras dira sa Silay. See you later. See you later. Romo, pasaporte ko no, kalimpan ni kayo, hindi ka nang mati, yo. Tito Romo. Sir Romo, pasaporte. Melchor Rombinas, Galibla, sa Sipalay, sa Inubaan. Ang imo, may padala ko da nga kuan, may padala to siya sa basta. Yes, see you ko naman balsang ipadala. Ang Alagad Radio. Good morning. 100.5 ni Toto Eric Tenerife. Good morning makunugal Action Boy kay Donnie Rumbines dira sa Central Maaw. Greetings from Melchor Rumbines. Kag kay Tita Susan Delgado and Kaloy Delgado. Good morning. Sige, okay. Sa kay
Sige, Roan Jade. Ang siguro si Kwanay, asawa ni Kap Rosini Distrito ay. Base. Ma'am Elizabeth Malaka, Gamala, good morning. True. Rolly Pagapulan, good morning. Key Fehedero, morning, Sir Boy. Kag Miss Eden, guwapa, pang beauty pageant. Thank you so much. Pang Miss Panit Dulce. Panit Una sa Panit Dulce, widuga. Chimpo mo to ya. Kag chimpo mo pagin nga orange ang leche flan. Good. At least may kabalo ko nga leche flan gali. Ang balitire ni Tiray. Standby na kita mag-action sa Aksyon Hotline. Happy weekend everyone. Upo ninyo dugay-dugay sa Aksyon Hotline, si Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon